Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon.
radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Naman, pinalingan na itong mga tagpalamati, mayong hapon sa inyo tanan. Kag, ari na naman si Tita Wilma inyo kubus nga lagad, magalingaw sa inyo tub-tub-tak na alas stress sa karon nga adlaw nga edisyon sang This Is My Life. Biyernes nga adlaw, Pebrero 21, tuig 2020. Again, thanks God it's Friday. Siling nila, pasalamat kay Biyernes, tawi mo. Kaya pagkasabado, pulo pa huway naman kag Domingo, sa balay naman mabaka-baka, okay lang, no? Anyway, sa karon nga hapon, upod man naton dira, ang aton mga young ones, ang aton mga elders, syempre, ha? Mga senior citizen, kamusta mayong hapon? Sa aton man dira, mga nabilin sa tagsakapuluyan, kung ang aton mga upo dira nagtrabaho, especially kung mag-asawa nagatrabaho, kabataan ato sa eskwelahan, ang aton sa laligan sa sulod sa aton panimalay. Kamusta naman kamo dira? Mayong hapon lang, pahunay-hunay kag pahuway-huway sa mga ulubrahon, kay ti karon maghapon-hapon ato na naman obligasyon preparar sa ilang mga palanya punon kag pulo panghimos. Ang iba naman niya very busy tawi sa pagpaninguha para nga matapos ang tanan, para nga makapungko sila kag makapusing sa apat ka bahin sang lamesa. Kung may okayon o kung may kusiparon, abot nyo na. Samtang nagalingaw-lingaw ka mo dira, madyong-madyong, o kung ano pa na, 41 tong its, ano pa na nga mga hampang, sige lingaw-lingaw lang para sa inyo tag sa iya kahapon. Hindi lang magpatama. Pero sa karon masiling kita nga medyo mabugnaw tawi ang aton sinipanahon. Tama ka. Tugnaw na gid siya. Kay ti amo to hambal ko kagapon, amihan na naman, di ba? Amihan sa gihapon. Amo ang nagadulot sa aton sang mabugnaw nga panahon. Ti ang hambal naman sang aton pag-asa, sidlangan nga bahin sang Luzon kag Visayas, but silon Eastern Luzon kag Eastern Visayas naga-eksperyensya sang mahuyi nga pag-ulan kag mabugnaw tungod man sang amihan. Northeast monsoon sa gihapon ang naga-apekto sa bugos nga Visayas kag sa bugos man nga Mindanao. Kag sunyo man sa weather forecast kaina, makabatsyag o nag-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan, may mahuyang nga mga pagtupa sang ulan sa bahin sang Cagayan Valley, Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora, Quezon, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, kag sa Isla sang Panay. Kag sa mga nabili naman nga bahin sang Luzon kag Visayas, dala na ta diri sa Western Visayas. Ang aton pagulugal lang sa kalangitan, may isolated iya nga mahuya nga pagtupa sang ulan, pulo pa nalithi, tubtob nga magtalithi, pamo ka na. Sa Mindanao naman, may eksperyensyahan nila o gina-eksperyensya man nila ang localized thunderstorms, kag matugnaw, mabugnaw nga temperatura sa gihapon ang mabatsyagan. Ato nabatsyagan kay nasang aga. Hindi lang diri sa aton kundi sa dakugin nga bahin sang pungsod. Sa Baguio City, nagnubo pagid ang ila dito temperature 10 degrees Celsius. Nga mong pinaka-minimum nga temperature. Di sa maluyagon sa matugnaw nga lugar, about enjoy sila. Ang Metro Manila ganit 20 degrees Celsius. Nga amo man ang pinakamanubo nga temperature dito sa ila, amo man sa Olongapo City. Sa Tugigaraw kag Tagaytay City, 19 degrees Celsius.
Ti sa aton tugnawan naman ta okay naman na siya mabulubog no aton palibot na extra careful lang gid kung matugnaw man ang panahon kay kung mainit ang panahon matugnaw ang panahon ang aton mga senior citizen kag ang aton mga kabataan nagabatsyag man that's why nga kinahanglan inugan ni proteksyonan ang aton lawas. Magkunop sang malaba ang manggas or malaba ang pako. Di gani mag-quote ka mo dira kag senior, kalo ha. And kung may bunat ka ha kag mag-midyas na. Ilabi na kung matulutugnaw na kag matugnaw ang aton sinipanahon kinahanglan gid. Pero ang hambal pagit sa weather viewer naton sa masunod nga duha tugtug tatlo ka adlaw sa gihapon ang aton maeksperiensyahan kag mabatyagan epekto sa gihapon sang amihan. Di okay na siya, diba? Oo, tito na. So, inaang aton siningan mahaytag nga update sa aton na panahon sa karon. Kaya hindi ang iba niya hindi maguntat sa pagmangkot mo kung may low pressure o kung tawi may bagyo bala na hindi amihan lang na siya. Gani kinanglan lang na kaunta da utan, kaunta da prutas, kaunta da isda. Baratong pinya kung halin sa Don Salvador halin sa Don Salvador nga pinya tamis nan. Hindi nyo pag-himuon nga juice nga ipagi nyo sa juicer, sa mga senior citizen naton. Hindi nyo pag-ipagi sa juicer, kaya kung pagi nyo sa juicer, ang pulp bits niya kakadula, duga na lang makainom ninyo. Blender, kaya ang blender ginapapino lang niya, mainom nyo pa. No? Let's say, abo nag-istorya ni Tita Wilma, pero okay na siya, di ba? Pineapple, butangan mo isa ka slice nga orange na. So, ang guwasang imo nga mainom nga juice, pineapple orange na. Very nutritious, rich in vitamin C pa. O ano pang pangitaon mo para magbaskog ang imo resistensya, di ba? So, go kita na sa mga fresh fruits. Kinahanglan gid kag utan, pati nang aton dira mga kabataan. Sa ato naman mga kabataan nga gagmay, ginapatilaw nyo man sila sa mga juice, halimbawa kamatis, namigin man ko ng bata, way pakatilaw sang kung ano mo, amat-amat lang, kung i-juice mo bala ang kamatis, juice, gidya nga i-blender mo, hindi mo pagpapagi sa juicer, kay tiinay, ginapuga lang na sa juicer, pero sa ano ya, sa may blender, pwede mo siya, basta dugayon mo mapino, pati liso mapino, namin na siya ipainuman sa bata. Okay. Tanan na lang tita we. Wala. Imposible. Basta nga sa husto kag maayo lang ang paagi natin pahimuon para nga mangin healthy kita, mangin mapagsigita kag energetic adlaw-adlaw. Sa aton man matahom nga lalentunon, dugay-dugay, bantayan, ang sulat man nga aton na pagabasahon, baw asawa man gihapon ang aton tagreklam mo. Ang aton letter sender karon nga hapon asawa nagareklamo sa gihapon sa iyabana. Hindi lang niya isa ang bisyo, duha kag damo pa abi baluon tana karon. Upod man sa inyo mga suggestion, good comments lang ha. Okay. Para makabuli kita sa asawa nga makaluluoy man. Kag inyo man mga greetings. Kag syempre, hindi lang sa aton text hotline, pwede man sa aton Facebook Live. So sa aton man mga palangga, nga mga tagpalamati, aton mga friends out there, nga nag-upod sa aton live, adlaw-adlaw, Lunes, Tubtob, Sabado sa Facebook, ha? Pwede man kamo dira maka-share sa inyong mga opinion. Kung maka-relate ka mo, okay gina siya na. Kag syempre ang ginahulat tag sa kahapon ang aton tag sa horoscope pagi man sa aton tag sa zodiac sign o pwede man ang aton mga lucky numbers kag ang aton sa nga lucky color. So relax lang anay. Pero mariklamo naman kamo titawi, why sound? Ha? Especially sa Facebook Live, kasi aton niya radyo sa mga nagapamati, mabatian nyo gid si Tita Wilma, pati pag-igham ni Tita Wi, kag pagpangat si pag-ubo, mabatian nyo na, pati pag-kumod ko din na. Pero kunwari ka mo sa Facebook Live, once gani nga mag-play si Tita Wilma sa music, aton matahom nga lilintunon, bahay nun sa sulat nga ginapadala sa aton, kag bisay ng aton sa ni opening song, ang Heal Our Land. Nga kung sa diin, ang ini nga ambahanon, amo na nga this way nga hindi ginaiya mahukas sa akon kabuhi. Ang Heal Our Land, hindi lang para sa aton kaugalingon, kundi sa bugos gid. Sa bugos gid nga kalibutan. Yamaan ko neto ng katawhay kag kalinong, di ba?
Heal our land, pwede na naton gani mangin, pwede na sa nga prayer kung aton dibdibon, kay pasulod sa aton kaugalingon ang kahulugan sa among nga ambahay nun. Pero ang aton nanay kalingawan na? Ang aton matahong nga lalantunon para sa inyo karon nga hapon halin kay Al Martino, I'll never find another you. Sa Facebook Live, this portion of the program is muted due to copyright infringement policy. They call promised land. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Never find another you. Para man sa iton mga palangkag ang mga tagpalamading upod sa iton sa iton dira mga transistor radio sa mga kauturan man naton nga nagaupod sa iton sa Facebook Live. Sa inyo tanan, mayong hapon sa liwat, especially sa iton mga late tuners. Kag sa itong gali mga kauturan dira sa pagkinahanglan naton sa mga matahom kag preska nga bulak sa kun anuman nga mga okasyon sa inyo mga palangga o kun anuman nga mga kahiwatan, mga events nga gusto ninyo dekorahan sa mga matahom kag labas nga mga bulak, ara lang na sa likod sang Bay Center, Ferrero Street ina dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede gid na tawag ka mo sa telepono or sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Kang ilalandline, way pagyapon masaylo pagkalinila sa Bacolod City Public Plaza pagkatuto. Live. Pwede na. Kung ano gusto ninyo nga flowers, dala arrangement, pick upon nyo na lang. O kung sa kundin man ang inyong mga venue, ara lang si May kag si Tintin nga mga-istorya sa inyo. Ali 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre man ang aton sa ni DTX 500 capsule kinaglan og galion ta ina para sa complete management sang aton liver o kun atay. Kung ang imo atay may differential, let's say may fatty liver ka, no? Kung fatty liver ka, may
Kung hindi gani, nagahubag ang imo sini atay, cirrhosis of the liver, or ano man nga problema sa imo atay, kinahanglan neton mintinahon ining DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Kay ini ang may detoxifying compound, but siling detoxify, i-detox niya, limpyuhan niyang aton sini atay. Ha? Kag may mga active ingredients man, phytochemicals, kag subong man antioxidants pangontra sa paghubag sang aton sini atay, o kung ginatawag nga liver inflammation, kinahanglan aton atipanon, aton proteksyonan ang aton sini liver nga mong pinakadako nga organ sa sulod sa aton sinilawa, storage ang mga nutrients nga makuha naton sa aton mga ginikaon. So kinahanglan ang mga nutrients nga matipon ang iya sinatipunan healthy man para nga safe na safe kag maayo kung magkadto sa aton nagkalain-lain nga parties ng aton sinilawas. Okay? Pagani para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. DTX 500 capsule adlaw-adlaw aton gid imnon, hindi na pagkalipatan. Pwede na mabakal sa mga butika sa inyong lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, pero pwede na kita subong makabakal online. Ha? Pwede kita maka-order online kag pwede nila ina ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Tandaan gid lang ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule. Amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternatibo Medicina. Mayong hapon, hi and hello, lingdira kay Lai Kwang Fu. Good afternoon siling niya. Kay Evelyn Pomoseno, how are you? Good afternoon, Action Tito, monitoring from Singapore, Jen. Or yes, Jean or Jenny Osiser. Madamugin nga salamat kay Luis Escobar. Hello. Amo lang nahambalya. Hello. Di patamyaw lang na sa dara, no? Kag Valencia Kenneth, good afternoon. Action Wilma. I don't know my speak, but I love it. I don't know if you're a Chinese or you're a Korean. Kasi linya, I don't know my speak, but I love it. Gakalingaw man siya. But anyway, thank you so much for joining This Is My Life via Facebook Live. Like Kwang Fu, thank you. There's no one more. Kag siyempre kay Taj Iona Ruiz Zamar. Salamat man kay Wilvan Espanyola Tikala. Kag kay Miss Heaven Heaven. Yes, kay Martin Aliling. Nagaupod man sa Eton online. Si Bibeth Ternea Santillan. Saan o birthday mo? Subong kung kahapon. Kita ko sa Facebook. Siguro kahapon, kay celebration ara na. Well, anyway, belated happy birthday or happy birthday sa imo. Ali, salamat gid. Kag kay Amor Malayang, kag kay Girly May atong Salazar. Salamat gid. And if my Uy, ano ina? Hindi ko gina. Karon lang. love is in there. Kay the Jean Hizulgon, Tita Wilma, mayong hapon, tamiyaw ko lang liog ti Tatay Tony Hizulgon, kay nanabiging Manong Romel Pagsubiro, nang Bibi, ng Riza Toledo, Juris, Janjan, and Nori, thanks Tita Wilma from Bebs Mangustan. Dira sa Banga, Julia Valladolid. Grisel Gregorio, yes, good afternoon, ma'am. Kay Christine Auman, hi Tita Wells, nakita tanagidman ka. Relax lang daan sa may Facebook Live. Salamat. Ano ang Tita, sa cellphone? I-search mo sa imo apps. Niara na siya. Hello, Tita Wilma. Mayong hapon, pakigwit ko, Tita, sa mga miyembro sa Kabalikat Civic Bacolod Chapter. Kabalikat Ears Bacolod. Damo gid nga salamat kag keep safe always sa inyo man Inday Camille and Calixton Ligan. Kim Poy, kay Kim Jukadin, anto pina mayong hapon sa imo tuto. Salamat gid. Permita ka mabatian sa radyo ni Lola ko, Christina Awon. Salamat. Amor Malayang, salamat man. Okay, ang iba na karon idugang ko lang na. Pero pagbalik karon ni Tita Wilma, nakapasiga man sa mata ko. Bodo, hindi man ko yung pati man. Pero istorya ko ni sa inyo. Alas 2:03, na just showbiz na dugay-dugay anay. Balik si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials.
Iyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Standard Time, alas 2:09. Okay, padayon si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang eton man anay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Ang nag-isahan nun nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Kag tandaan lang gid naton ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nagabulig ini para nga hindi ikaw makaangkon sang bato sa kidney. O kung natawag na nila nga kidney stone, nan. Para sa ihibalo naton, kag luyag man natin ipahibalo man sa inyo, share man natin sa inyo, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea ang may kalidad sang alkaline nga ara mismo iya sa Dr. Alfred's Mangosteen Tea nga nagabulig sa pag-neutralize sang amat-amat nga nagaporma nga mangin bato nga asido sa aton sinilawas. Man may acid sa lawas, di ba? So kung hindi na siya magkagwa mamat-amat na siya lugdang, maporma siya kag mangin bato. Magtiga siya, mangin bato. Hindi ta na magagapasugot nga tubuan kita bato sa or kamu kita tanan sang bato sa kidney. So sa padayon man naton nga paggamit kag sige-sige man nga pag-inom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, mamat-amat inatunaw na. Mamat-amat inatunaw kag ma-wash out sa aton lawas. Amo inaiya ang importante na. Kag syempre man, isa lang gid katibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kinahanglan naton adlaw-adlaw para sa isa man katasa nga mainit nga tubig, pero pwede pa gid naton magamit tubtub sa 1 ka litro nga mainit nga tubig. Pwede makainom ang iban nga miyembro sang aton pamilya. So, kinahanglan maging smart man kita, active and fit, kinahanglan healthy kita, dapat nga pag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakali na sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa among sa siyudad sang Bacolod ara man sa halos tanan nga mga butika, especially sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga the generics pharmacy. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson, mayara ka man dira sang katul-katul. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya. Alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Dira kay Maylin Paderugaw Hivera. Good afternoon, ma'am. Ginatamya ko lang da sa Dumaraw Capiz. Ang nag-aobra da sa restaurant nga sila ni Nunoy, Kathy, Inday, Sheila, Bambam. God bless you. Halin kay Maylin ina, no? Kay Good PM, Tita Wek, monitor di kami sa Sitio Lupa, Barangay Sag, Anglia, Castiliana. Tamya ko lang dayon family. Heliazgo, Hicano, Salvatierra, kag Robles. Rimar Hicano, Heliazgo. Na, apta, gusto ko lang itamyaw sang maayo lang pagpamati tanan nga pamilya Agiri kag Talyar. Halin sa akon diri sa Lebanon. O, halin kay Joy May Talyar Agire from Lebanon. Sa mga taga dito sa tanan nga pamilya Agire kag pamilya Talyar. Mami Diana, Consolation mayong hapon. Salamat gid sa pag-upod man kay Tita Wilma karon nga hapon live upod man dira kay Daddy Boy, Consolation. Kag syempre mayong hapon na dadayon kay Mami Pilar, kay Nanay Dingin mayong hapon lang dira, no? Emeline Talidong kag kay Celine Ganitono. Good PM Ma'am Wilma. Salamat sa imo compliments dito na napag-mention. Anyway, thank you gid. Hindi daw matiyag ko doon palpitate ko. Matiyag ko doon palpitate ko. Daw matiyag ko doon dasig. Gusto ko magdasig akong hambal. Gusto ko ipautwas ko ang nakita ko kang ginhatag ni Inday Dorel sa ako. Nakita ko gidho. Kabalo naman nga ako yung nga dan. Basta sa Heronimo, gig kuya mo. Nagwa na to ba yung balita? Nga sila, mapakasal sila mo itong adlaw. Tapos kabalo kita nga daan. Nga si Mami Divine, hindi magpasugot pa ya hasta subong nga magpamana si Sarah. Para ke, no?
Ang bata nila ni Daddy Delphine kag ni Mommy Divine nga si Sarah Geronimo 31 years old na, imagine na. 31 anyos. Hindi pagyapon si Mommy Divine gusto magpamana iya si Sarah G. Ara karon. Ti nagtuto kay kahapon. Ginsunod ko gid ang update bala kay tinagwa nga pakasal ko no kahapon, ha. Deny man to kay bilog man nga adlaw si Sarah may taping sa iya sini reality show. Hasta mag alas 4:30 kahapon nakita man sa mga reporters sakay si Sarah sa Salakyan siya lang isa kay wala man siya nagadali. Hari karon nagwang balita o natapungulan ni Mateo Guadacelli ang security guards ng pamilya na Geronimo sa private wedding nila ni Sarah G. kag ni Mateo. Nagreklamo nag-complaint ni siya sa Taguig City Police ang nagpakilala nga private security guard sang pamilya iyan ni Sarah Geronimo. Tigin reklamo ni sang si private security guard sa pamilya Geronimo nga si Jerry Tamara si Mateo, kay siling niya, gintapungol siya, kung sumbag siya, ni Mateo, igo gini sa liog, grabe doon nakita, gini actual, bla, ngay tabo, bla. Ay, sa sulod sa isa ka hotel, dito yasag, Bonifacio Global City sa Taguig, kilala nga hotel dito. Kaya hambal ni sa security guard nga si Tamara, ginakusahan siya, kuno, ni Mateo, nga siya ang nagsugid sa ginikanan, ni Sarah na tungod sa private nga pagpakasal niya sini kay Mateo. So, nabutang to sa police reports ang Taguig Police natabo ang private wedding, no? Pribado nga pagpakasal sa tunga ni Sarah kag ni Mateo sang gulpi lang nag-abot ang mami ni Sarah ang iloy niya sa hotel alas 11 sang gabi. Nagpangabay ko no, hambal sa, o kung base niya sa report, nagpangabay ko no, si Mommy Divine, nga kung mahimo istoryahon niya ang iya sinibata. Sang makita si Mommy Divine, siyempre, kipot man si Mateo. Ginakusahan ni Mateo, si Tamara, ang security guard, sang ila pamilya, na, nga among nanugid sa ginikanan ni Sarah. At guro na nadala man natapungawan man si Mateo, natapungol yan na igo sa liog. Pero inaya complaint lang na sang security guard pero naghambal man siya nga hambal niya ano ganito hindi man siya sumitargid sang formal complaint against kay Mateo. Kundi ang iya gid lang nga ginpablatter niya ang insidente kundi guwa ang matuon. Di ano gid bino kun kamuno? Why naman matarong siguro ining ang punto lang da is respeto sa ginikanan, na respeto sa ginikanan pero do halin sang una makita taman ang kabuhi ni Sarah kag ginasundan taman halin niya sang naging kampiyon siya sa isa ka reality competition na sa GMA hasta nga nagsikat siya hasta subong ara gina si Mami Divine niya kung hindi siya pabor sang mga may gusto kay Sarah hindi ginayatanan nasunod ni sa makita naton ang image ni Sarah kung daw ano siya kamasinulundon kag maayo nga bata sa iya ginikanan. Kaya hasta na lang tanan no kadamo na ari siguro subong pero matarong naman no. May right na si Sarah nga magpamana kag magdesisyon. Ang kulang lang da is amo na guro respeto lang siguro gusto man ni Mami Divine pero actually sa ginplano sining duwa kay tikabalo kita nga sang gintawag na ni ganing duwa nga ashmat di ba ang ilan ashmat announcement sa ilang engagement sang nagligad nga tuig November 2019 gin-confirm ni gini isang duwang ila relasyon nga on kuan ni sila tudtod nga kabuhi magnubyahanay sila since 2014 na gapon ara man gyapon si Mami Divine siya sa edad nga 31 tagaan ng basgi ako gani pila na katuig tagaan naman na sa tani kahilwayan ni Mami Divine nga magpamana na mag 31 makon mo 31 na ya kundi guro nagdesisyon niya siya Sarah G nga magpakasal kay Mateo yan kay in private kabalunan siya amo na
bantayan ta ng sunod bala. Hay, gari hindi ko mempunggan mo. Kinanglan na pabalo ko gid sa inyo mo. Ha? Ang natabo, tituod gid man tani gali kahapon nga may kasal nga matabo. Civil wedding. Kagab isa-isa ka hotel dito iya sa may Global City sa Taguig. Karon kay nag-eksena si Mami Divine ti sorry gid. Tita we, sto na nanay. Mabasa tanay sulat Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Ang itong letter sender sa nambala ni Tita Wilma kaina isa kaasawa kahapon isa man to kaasawa problema yaman sa bana subong bana yaman ang iya problema tungod man sang iya bisyo hindi lang isa kundi masobra sa isa madamo na di ba? maghintay at may nakaraan. Ang itong tagpadala sang sulat sa sining nga hapon nagapatawag sa ngalan Jermelina. Daw puno sang kahoy Jermelina no. Okay, ang sulat ni Jermelina nagasiling Dear Tita Wilma, mayong hapon sa imo. Sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life, kag sa tanan nga staff, sang DYEZ Action Radio Bacolod. Tita Wilma, diri ako nag-estar sa Bacolod. Tawga lang ako kay Jermelina, 37 years old, may ka-live-in. Palangga ko ang akon ginaupod nga tawga lang kay Lando. In love gid ako sa iya, Tita Wilma. Kung ako lang ang masunod, gusto ko makasal kami nga duha, pero siya wala luyag nga magpakasal kami. Hindi ko maintindihan kung nga aamo na lang sina ang akon pagka-in love sa iya. Nga permi gani niya ako ginasakit, physical kag emotional. Tungod adlaw-adlaw siya nga nagapauli sa amon balay nga hubog kag permi pa pierde sa panahon. Tita Wilma, wala pa kami bata nga duha sa sulod sang 4 ka tuig nga pag-upod namon. Ang pinakamasakit nga hitabo, sanggin dala niya pauli sa amon balay ang iya babay. Kag ang ending, daw isa ako kasulugoon sa kaugalingon ko nga balay. Sakit-sakit, tita, tungod isa lang gid ang kwarto kag kama nga amon ginahigdaan. Kag daw, ginatuslok ang akon dughan kung makita ko sila nga duha. Abi mo, nagatalikod lang ako nga nagahilipion sa tion nga ina. Kung kisa, ginabulos-bulusan pa niya kami sa isa kagabi. Nabastusan kag nababuya na gid ako, Tita Wilma, sa nagakatabo, pero wala ako sang mahimo. Tungod, sakiton niya ako kung hindi ako magpasugot sa gusto niya. Ang amon ginaistaran squatter lang ini nga lugar. Ginpapanubli pa ini sa akon sang akon napatay nga ginikanan. Ang obra ko, nagabaligya lang sa merkado. Kag silando wala trabaho.
ang akon makita sa pagbaligya, permi pa na niya, ginapapirde sa panahor. Tita Wilma, bisan ako sa kaugalingon ko, makahambal nga hangag ako sa gugma. Do bangungot ang tagsakation, nga upod ko siya, pero nga aamo ako sini. Nga ay hindi ko mahimo nga bayaan siya. Ano ba lang maayo ko nga himuon? Buligi man ako, paagi sa imo advice. Ari lang ko diriga pamati sa akon gamay nga radyo. Salamat ang nagatahod, Jermelina. Ay, gumaho. Anyway, Jermelina, sa imo salamat kag maayong hapon. Makasiling tabala nga ang gugma makatalanhaga, ang gugma misteryoso, ang gugma dalayawon pero kun kaisa. Ano gani? Hindi natakabalo nga ang ginahimo ta sala na. Nagahangag ang isa ka babaye or isa ka lalaki kun paghigugma na ang paghahambalan. Tuod na hindi. Ha? Tuod na siya hindi tawe. Nan. May ara gani nga masiling kaalaman na sa iya nga nagpakahangag na sa paghigugma nga nagpatol siya sa mo sina nga lalaki. Kaya mo na masiling bala nato masiling sila bulag ang paghigugma, hindi. Ang tao nga nagabatsyag sa paghigugma, amo ang nagakabulagan. Nakulapan sang iya nabatsyagan, sang iya balatyagon, ang iya husto nga paminsaron tungod sang gugma. Kung ano man ang mahambal ni Tita We para sa imo inday Jermelina, relax lang anay dira para sa imo. Kaya Ramina, ho? Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Makulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo. Ara, nakita sa sulat nga aton ginabasa. Abi yung kita nyo ko na sa Mangalantaw sa aton sa Facebook Live. May gapanawag sa aton sa cellphone. Reaction, ha? Reaction man sang isa ka iloy na hanungod kay Sarah G. Sobra na iya titawe. ang akon anak in love man at ang kahilwayan sa Balatyagon ihatag naton huuman o magtulok lang ko sa monitor ko di ang mga reactions nila ho. Sila na chismuso ka abi nga tao ano pag intapungol ka. Kasi naman sa isa nakakita gid siya guro tala mo pagtapungol guro. Pero may ari man diri nga nagmuno bala nga hindi naman na divine. May ara bala nga naghambal nga buruhan yun na lang na ang si Sarah Geronimo divine. Kalaway na bala no nga may ara daw tanan na lang na iya hindi gusto ni Mommy divine nga mag-boyfriend si Sarah. Do may something na nga muna mga reactions kadamo sa mga reactions sa aton sa aton online of course. Ara kadamo sa ilang mga reaction pati sa natabo nga ina. Pero ako abi ninyo ako niya naluuyan si Sarah na. Sige nanay tawi tapuson tananay hindi na kuya mahimos. Do hindi na lang ko focus kay Jermelina sa iya problema. But anyway tawi kadtuan tagidya siya Inday Jermelina dali gid lang para sa iya sininga problema. Kung problema pa ni Sarah, problema man ni Jermelina, mas importante si Jermelina. Kay si Sarah damo nagapalangga, isa man kita nagapalangga, bisan hindi niya kita kilala, na? But anyway, kay Inday Jermelina, amo to nahambal ni Tita We kay na, hindi malain ang maghigugma, na? Di bala? Hindi malain ang maghigugma, ngay hatag mo ang tanan sa iya, sa tao nga imo naluyagan. Babae man o kung lalaki man, itugyan mo ang imo pagsalig, ang imo pagpalangga, ang halos tanan sa imo kabuhi. Pero kung amo sina nga klase sang tao ang imo patungdan, ay Diyos ko, amo na makasiling ka, ay Diyos ko, bisan siguro mapatay ko, hindi na lang, no, makasiling ka, mga reactions bala nga, kung ikaw ang ara sa lugar sang natungdan, hindi mo man mahimo. Pero Jermelina sa klase sang lalaki, lalaking palahubog, lalaking tamaran, lalaking babaydor, hindi dapat uyangan sang imo pagpalangga, sang imo panahon. Dapat mo gid siya bayaan. Kaya nga makahambal si Tita Wilma, hindi na naiya normal nga kabuhi ang amo sina nga sitwasyon. Hindi na naiya normal nga problema sa tunga sa mag-asawa. Or let's say, hindi pa kamo mag-asawa, di ba? Magka-live-in kamo. Nagpuyo kamo nga duha, wala makasal. Amo na nga hindi siya magpakasal sa imo, ikaw gusto ka magpakasal sa pihak sang kamaturan sang iya pagkatao nga ina. Ginahagad mo siyang magpakasal, hindi siya magpasugot. Ay but silingon niya siguro hampangan niya lang kakagamiton. Lantawa baladay ang kabuhi mo, ha? Maluoy ka sa imo kaugalingon. Maluoy ka in kaso nga magbunga ang ginahimo niya sa imo. Gusto mo nga kung makaangkon ka mo sang anak, makita sang imo anak, ang nanging kabuhi mo upod sa iya wala. Ako yung mahambalgi ko tuon, aday, wala pulos
nga klase sang lalaki. Puriyaga ba gid na iya na totoo. Ang hindi gito na namian na labot sa akon panulok sa pagbasa. Nga pati sa pagtulog, isa ka mo kahiligdaan nga 3. Pagkatapos gamiton niya, pabalikid sa imo gamit. Ano siya? Na, hindi ka mo ya sapat. Babayi ka mo, tawo ka mo, nan. Ay, hindi tawhanon ina nga kinaiya or pamatasan sang tao. Sinapat na iya nga tao, day. Ha? Kabay pa nga, bisan ano kadako sang gugma mo sa iya, kabaw hambal mo gida iya ho. Dirigi ko man nanamian sa imo kung ari ka lang sa tupad ko, balusiun, tagid ka sa hita, Jermelina. Nga, masiling ka di ba lang nga, hindi mo mahimo nga bayaan siya. Nga, tungod sang gugma. Isakripisyo na day, agwantahay ng gugma. Hindi siya yan nagkakadapat sa imo. Hindi siya dapat sakripisyuhan kag antusan mo nga klase sang tao. Kundi dapat siya ibaliwala, talikdan sang lubos. Ay, Diyos ko, mga anak ka mo ho. Muna kagina pagkapaminsar ko ay nasa sitwasyon ni Sarah na paminsar ko sa sitwasyon mo. Pero hindi ko maintindihan ng kabuhi, Para ka naman, Tita Wen. Tituod gid man, Tita Wen, di ba? Hindi yan ni Tita Wilma maintindihan kung nga hasta subong sa sulod sang 4 ka tuig nagapabilin ka sa puder sang lalaki nga wala sang pulos. Halin ka dira. Bisan imo pa na balay, gagin panubli sa imo ginikanan, halin ka dira. Wala ka na pamilya hao, wala ka na paryente hao, hindi bali bisan hindi naming pagbato nila sa imo, basta batunon ka lang nila nga maka-estar ka mo sa isa ka balay. Day himuan na iya. Hindi kay mag-antos ang amo sina, hindi bali kay pamilya mo sa iban nga tawo nga, wow, Ginoo, kung magsiling may term pag sa sobra nga makaluluoy para sa imo, way nako sang may madumduman. Kung lang taon ta na lang kabala, feeling ko daw sobra ka pa. Sad to say, ha? Do sobra ka pa sa buwa nga na in love. Nga sobra gin nga gugma mo sa lalaki nga ina. Nabulagan ang balatsagon mo, nabulagan pating mata mo, pati kaugalingon mo yan. Ti ko magpabilin ka pa dayara na sa imo. Gani kung may nabilin ka pa nga jutay, nga husto, nga dalagan sang imo paminsaron. Desisyon ka na, hindi buwas subong. Ha? Kung mabatian mo si Tita Wilma, desisyon ka, subong, nga bayaan siya. Bawa kung kilala ko lang ng lalaki nga inaambot lamang giliw. Ano mo tawi? Hindi palang gaon mangitawi. Ay nga mga anak mo, mangugma tuod, no? May lang kung swertihon ka, happy ka. Pero kung matupa ka sa mapintas ka, wala pulos ng klase sang tao, husto ka lang maghilibion. Kasi, grabe, magali si tawi mga kig, ay abin yun, di ko balo mga kig, puwerti, man ko mga kig, ay, tawo lang ko pareho man ninyo, makabatsyag sang kaakig sa akon, isig ka pareho. Pero hindi let's be fair bala sa kabuhi, no? Kung may mga babae man nga mga mapintas ka mga tunto, may mga lalaki sobra pagid. Hindi tanan, no? Hindi tanan. May mga ara lang, hindi man damo, pero may ara gid nga kapinasahi nga katunto sang pagkalalaki. Inday Charmelina, kung may nabilin ka pa nga husto nga dalagan sang paminsaron mo, desisyon ka day, kaluugi ang kaugalingon mo. Sa manhambal ni Tita Wilma, kung may close friend ka, sinuman nga malapit sa imo nga palayo ka da, dito ka kadto sa ila. Dito ka anay temporaryo, kag mangita sang trabaho. Ang pagbulubaligya, may abilidad ka sa pagbulubaligya kung ano nabaligya mo sa merkado. Kung diin ka matapok nga lugar, mangita ka man gyapon sang inog baligya para makakaon ka nga mabuhi ka. Mabuhi ka nga bisan pigado lang nga bisan ang imo maginansya nga gamay amo lang makaon mo nga mabuhi ka. Okay na day dunggano na. Sang sa maghagay ka daan to sa luyos ang lalaki nga wala pa pulos. Ha? Total hindi man na siling mo na tindugan sang balay, nga ginpapanubli sa imo sang ginikanan mo, ginbilin sa imo sa squatters area, hindi man legal ang inyo dira pagpuyo. Anytime kung kuwaon ina sang tag-iya, wala man gihapon kamo mahimo. Gani, subong pa lang niya, hindi pag-ibutang sa peligro ang kaugalingon mo. Importante sa imo ang imo kahilwayan sa isa ka lalaki nga brutal kung magtratar sa isa ka babae. Ha?
Tandaan mo lang yaday, ang Diyos, palangga kita sa mahal nga Diyos, gintugan niya kita, tungod nga ginahigugman niya kita. Tungod ginahigugman niya kita, gintugan niya ang kalibutan para sa aton. Kaginhimo kita sang Diyos, ginhimo na sila tuod nga mga lalaki, pero ginhimo man kita sang Diyos nga mga babae, para hindi nila pag-amuhon sina, kundi para palanggaon. Kay diin bala kita ginkuha gani, sa idalom sang ila gusok, sa diin nga gusok sa idalom sang ila heart, sang ila korason. Bot silingon ara kita dira sa dalom sang ila korason para kita palanggaon, kag para nga atipanon. Hindi pagpintasan kag paantuson. Ay, Diyos ko man. Hasta lang daan na kabay paday, Jermelina. Mampawan ka man, makamuklat ka sa nagakatulog mga paminsaron kag balatsyagon. Liso ka sa pihak para nga masanagan ka sa sitwasyon mo nga sala. Dahil kaluyin ka o galingon mo, magpangamuyo ka. Tuy-tuyan ka sang Ginoo kung anong dapat mo himuon para sa kabuhi mo. Ang kabuhi ta siya na inaghatag, wala na matarong sinuman para sa imo, nga magdesisyon sa imo pagkabuhi. Jermelina, salamat gid. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Ako si Doc. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Standard Time, alas 2:43. Yes, padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life.
Ang aton man anay Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas kinahanglan ginaton inaadlaw-adlaw para sa aton mabaskog nga immune system. Kay the best nga immune system booster ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, the best pang nga cleanser kag regulator man sa aton sinidugo para sa maayo naton nga blood pressure, maayo naton nga blood cholesterol, blood sugar, ang aton sodium, ang aton potassium, kinahanglan gid uric acid mo. Kag the best man sa imo heart, love, na? Kinahanglan na ito nina. So, kung may problema ikaw sa imo ikayong lawas, Dr. Pinoy Squalene Capsule 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon. May palaman ko tayo nun ka sa aton produkto, Dr. Pinoy Squalene Capsule, kag sa imo ginabatsyag aton Dr. Pinoy Hotline, 4411299, kag nahamtaman ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa May Lopez, Mandilagan. Mabakali na sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Kag subong man diri sa siyudad sang Bacolod, ada available sa tanan man nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay, balikan naton ang aton siniya tagpadala sang sulat karon nga hapon nga nagpatawag to kay Jermelina. Yes. May ari diyan ni reaction siling niya siling ni Catherine Javier. Wala man ka mo bata, bayaan mo na siya, damo ka pa na makita. Yes. Na? Salamat kid sa imo inday, no? Kag hello, Tita Wilma. Good afternoon. How are you? From Romel Pingad, gracias for done. Hara sila sa watching live from Parañaque City, Metro Manila. Thank you, Tita Wilma, sa pagbasa. God bless. Watching from Hong Kong, Lourdes Barredo. God bless you always, Tita Wilma. Kag patamyaw man kabidi sa kabanatuan, ari kami kapamati. Salamat sa imo. Mark Matloff de la Torre. Okay. Kadtuon ta ang aton sa ni text hotline. Yes, aton sa text hotline, Tita We. Pila man ka mga mensahe? Siling ni 7638. Mayong hapon, Miss Miss. So, Tita We, sa letter sender, bayain na ba na mo daw panulay na ina nga klase lalaki, day. Hindi ka magpakamartir sa amo na klase lalaki. Correct ka gidya, Miss Heaven. Thank you so much. 7630. Good PM, Tita. Ang mahambal ko lang sa letter sender nga bulagan niya ang iya ba na. Total, wala pa man sila makasal. Question man gani dito sa iya. Amula na, Tita, tiray ni Galisa Moises Padilla, Barangay Quintin, Remo. Salamat kid 0913. Tita We, para kay Jermelina, dahil luoy ka man sa self mo. Hindi ka magpakamartir. Wala ka mo makasal. Laman ka mo bata. Ikaw pag-work. Kuha ya pa mani mo kag manahor. Utod 9308. But anyway, thank you gid sa imo. Mayong hapon, Tito We, ang mahambal ko lang kay nang Jermelina. Bayaan mo na lang ng bana mo. Damo pa nga lalaking makita mo. Total, wala may napulos ba na mo? 6481. Kita mo, hindi Jermelina. Sila nga nagapamati, paborgid, nga maghalin ka sa puder. Sinang imo ginaupod nga lalaki, Lando. Good PM, tawag, nagamonitor man ko Japon. Ang mahambal ko lang kay Jermelina. Basigin lumay kaniya, kung ako sa iya, bayain na lang na si Lando, agun magtawhay ka man. Sila nini, nabudlayan ako sa sitwasyon sa sender. Thanks, good Tita We. 6609. Budlay, gid man bisan si Tita Wilma. Pero huwag mo nagasili natin kung magugma, bala kung kaisa, no? Puwerte, gidiya. Tita We, good PM. Bauta na miss ko gid ang program. Nagbakasyon ko, bita mo, kagapon lang ko nag-abot sa kindly with my family. Sa Minuyan Villar. No? Alia kaga Villagosa, kaga Feria family, kaga apo ko da sa Silay. Sineska Fernandez kag Patuyo. Yes, Patuyo siya, matulong. Si Lori kag pamati, hindi ko magets dayon ng imo nga text kay Damo Style Blau. Thanks gid. Pamatian ko gid ta. God bless. Greetings from Mama Latoy. Sakto na. Sang
Binikwil ka bang Kalan City? God bless ta. Mga sagad ka mo abi mag-text ng mga shorts na mas tawi hindi man sagad mo. Okay. O sa mga taga-Antique, pinalangga ko nga bana si Pats from Melay Lampreya Antique, sang Antique. Salamat Tita We. 3363 madamo gin nga salamat Tita We. Sa kay Jermelina Day, maluoy ka sa kaugalingon mo. Bayaan mo ang bana mo, kadto ka sa paryente mo o kung sinuman nga imo suod nga abyan o kung kilala man. Kag mangita ka obra buhi ka na na. Jermelina, kabati ka na. Halin kay 2839. Sa Welms, nakarelate man ko ba sa letter sender? Bayaan ko na gani, subong bana ko. Magsira klase kay ma-transfer kami na 4764, salamat kid. Bayaan na on the spot amo nang hambal niya sa aton letter sender man. Amo na nga klase sang tao, kagit sa tulan ang kalain sina, anong kagit man. Bulagi na, hindi ka na maghulat nga, madula pang kabuhi, damo lalaki nga maayo. 61-64. Gusto ko pagintani magbasa, pero ang aton oras hindi na magpasugot. Gani, relax ka mo, si Tita Wilma magabalik para man sa aton horoscope, pagkatapusang mga ini. Kapag doble, okay! Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero
si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Nakita tagi naman kung gagmay pa kami. Okay. Station, nakita yun ako diri sa station. Nice to see you po. Inday Badiday. Parte. Ako si Hazel. Good PM ta pa shout out sa taga Himamaylan Barangay 3 sa family Sardon Haviliana, Berayon family, Erasmo family. Watching from Doha, Qatar. Good PM Tita We pa shout out ko sa Villamonte, sa ilan ni Tita Melanie Maki, upod si Tajina, nagapamati sa imo always, ara sa balkon. Para sa letter sender, Tita Jermelina, bayain na lang na ang laki, anuhon mo ng pagpalangga mo, kung ginasakit yaman lang ka perme. Damo ka pa makilala nga laki, hindi lang siya. Di iya deserve pagpalangga mo ba? Salamat, Gid. In Devil More, Veronica. Okay, siguro Veronica na. Ngayong hapon, dito ay Canlig with Family Aluhado, Paniergo ang Quachon Family. Dira sa Hacienda Carmen Barangay Progreso, Binalbagan. May lang pagpamati dira sa inyo. Tenan, thanks, Tito. We're watching here's in Antipolo City. Okay. Kagaraman si John Arquelas, Tita Wilma Tamyaw lang kung sang mayo papamati kay Jose Tang sa may Camellia Homes. Mandalagan, salamat halin sa bata. Iya di sa handumanan. Gingging Gustilo, Annalisa Tangs. Gustilo, salamat. Kit kay Indergirly May atong Salazar na. Thank you, Tita, sa pag-update sa kasal ni Sara Puerte. Si Mami ni Sara. Siyempre, si Sara ba, moks pagid, ano pa gusto ya, mamadre, bata ya. Hehehe. Kati Veer, salamat. Ay, ho, ma-horoscope kita, anay, Sa Anton Horoscope karon nga adlaw, Biyernes, Pebrero 21, Pebrero 21, tuig 2020. Hoy na, nito ng zodiac sign ng Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Sa mga Pisces, sa pagkatabi na sang dila mo, posible nga makasakit ka sa balatsagon sang iban. Gani, dapat mo ina nga bantayan. Lakawan. Likawan mo man ang imo pagka-judgmental. Kinanglan magnin alert ka, kay nga malapit ikaw sa mga tao, nga inaabala mga tao nga daw may handom yung hindi nami mo. Okay. Extra careful. Maswerte mo nga mga numero 1, 15, 19, 23, kag 34. Lucky color jade green. Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Subong nga adlaw para sa imo ordinaryo laning dalagan sa mga hitabo, okay lang na siya. Isa mo kasuod nga abyan mangayo sa imo bulig nga dapat hindi mo gid pagdalukan. Aries, ang mangintampad sa pagpakigbagay sa imo sig kapareho, tandaan mo may padya gid ina nga balik. Maswerte mo nga mga numero 4, 7, 15, 22 kag 25, lucky color electric blue. Sa mga Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20, yes, Taurian, kung may problema, makakita kagid sa gusto nga solusyon dara. Tion na, para nga iliton mo naman ang imo atensyon para sa imo kaugalingon. Taga ina sa gusto nga pag-atipan. Wala ikaw sa mga problema kung iplastar mo sa maayo ang tanan. Ikaw ang mo magserbing halimbawa sa imo pamilya o kung sa mga kaupdanan mo man sa imo trabaho. Maswerte mo nga mga numero 3, 4, 14, 31, kag 39. Lucky color mahogany. Yes, Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Ang pagpabilin mo dira sa inyo balay makahatag ina sa imo sang lubos nga kalipay. Ang sobra-sobra mo nga pagpakapoy, magagadulot ina sang hindi maayo sa imo health o kung sa imo ikaayong lawas nga dapat mo gilikawan. Ang magapaninguha, tandaan mo lang Gemini, syempre, ang nagapaninguha may kabaylo ina nga kaayuhan, kadalagaan. Kag-abi mo ko na may sorpresa nga nagahulat sa imo. Maswati mo nga mga numero 6, 10, 17, 26, kag 34. Lucky color orange. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Temporaryo ikaw subong. Nga nagapamensar kung ano ang himuon mo nga paagi sa imo dapat himuon.
Kag samtang nagapamensar ka, may magasunlugid sa imo, may magakulit sa imo. Kag magatako sa imo pasensya, gani kinanglan cool ka lang para hindi ka manginit. Mangin happy ang imo pamilya sa imo mga ginaplano karon nga adlaw, ang imo pangako matuman mo man, kag ang pangako man sa imo matagaan man katumanan. Maswerte mo nga mga numero cancer, 1, 4, 17, 22 kag 30. White is your lucky color. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, ay may likom ka nga admirer, Leo. Ang ginapalakat mo na sa karon nga transaksyon, may kapuslanan ina sa imo karon nga adlaw. Abi batyaga pamatii ang imo na batyagan kag ang imo panagupnop antes ka magdesisyon. Kay sigurado hindi ka magsala. Tagay man atensyon ang imo pagtuon kung gi-eskwela ka pa. Hindi gani mo trabaho kung nagatrabaho ka. Kung gusto mo nga maangkon ang maay nga reputasyon. Maswerte mo nga numero 4, 5, 10, 12 kag 39. Platinum pink is your lucky color. Kag yes, Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, karon man nga adlaw Virgo, ang imo man na pagpakigangot o kung pagtambong sa mga kalingawan, ginaugyunan ina sang panahon. Kag ang date mo naman, karon nga adlaw sa mga singles nga Virgo, kinahanglan ipaiway mo anay para wala sang lainay buot. Malalisay guro ka muna kung mag-date ka mo. Virgo, tagay man atensyon ang imo pagpakigangot pagi sa komunikasyon. Maswerte mo nga mga numero 9, 14, 19, 27, kag 38. Lucky color sun, yellow. Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Halong ka, Libra, sa mga pagkaon nga mga matamis, mga pagkaon nga mga mamantikaon, kag mga maalat nga pagkaon. Kag ang imo man pagkinahanglan, karon nga adlaw, gulpi-gulpi nga pagkinahanglan mo sa kung ano man, dali mo naman pangitaan paagi akong tinguhaan mo man. Wala man ikaw sang mauyang nga tinion sa pagtuman sang imo sinitrabaho. Mga maswerte mo nga numero 1, 7, 21, 29, kag 35, lucky color, garnet red. Action Radio, Philippine Standard Time, impunto las 3. At on 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, alas 3:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Yes, padayon man si Tita Wilma nga ito na Xanthan Plus Coffee Mix para sa itong coffee break. Ang kafe nga swabing aroma, swabing timpla, kag swabe ang sabor. Kafe nga himualin sa soya, mangosteen, kag xanthan. May kape ka na may bulong ka pa sa isa katasa sa Xanthan Plus Coffee Mix ngayon mo mainom. May mga vitamins kag minerals ikaw nga magkuha plus sang insoluble fiber. Ini insoluble fiber nagabuligid tinlo sang aton sinikolon o kun aton man tinai. Kag syempre Xanthan Plus Coffee Mix mabakalin na sa mga tindahan dira sa inyo tag sa kalugar. Kag pwede na kita subong makabakal online ha. Log-in lang sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Pero tandaan, ang authorized online distributors ng Xanthan Plus Coffee Mix among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Yes, kay Edna Pilia, mayong hapon kay Ma'am Elizabeth Malak Gamala, good afternoon. Salamat gid and God bless you too. Kay Gigi Colaler Gamala, hi Tita We, nagapamati gid kami ni Mamang ko permisang imo programa na namian ko sang tingog mo. The fair. Great day to you and more power. Salamat gid sa compliments inday, no? Annabel Romana Fernandez, good afternoon ma'am. Salamat man. Nakita tagikan ma'am. O inday badiday. Nabasa ko na inang imong message kay ina. Ban salamat kid. Kay inday Marlene Beltran Elena watching from Kuwait. Pa-shout out po sa Marine family, especially sa mga kapatid at mama ko po sa Bacolod City. Thanks a lot. Inday Rona Rihida Trava, it's better late than never in there, Rona, no? But anyway, thank you so much. Kay Angel Pinsol Alimania from Singapore, salamat gid. Oo, wala na si Tita We, sang mahimo pa. Ang aton oras asta na lang dira gani mapaalam kita sa aton pagpangalagad sa karon nga hapon. Pero syempre pasensya na ha sa wala naton malabutan nga mga mensahe kag sa wala pagid naton malabutan. Ang aton quote of the day halin kay George Bernard Shaw. It says, first love is only a little foolishness and a lot of curiosity. I can't say goodbye. May namugin nga salamat sa inyo mga palangga na nga mga tagpalamati bawi lang ko buwas. Kag salamat man sa akong mga partners sa technical control. Upod kay Action Henry Bulgar, kag Action J. Ambaykin.
Kag sa ngalan man sa among station manager action on na di mala magbanwa productions chief Action Rex Cantong. Sa liwat, salamat kid. Standby sa matawag nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon